Mga biktima naman sa sunog sa Barangay 27 sa Bacolod City, Makapuso nagpahayag na hindi makasarang sang presyo sa materyales nga luyag sang LGU gamiton sa pagpatukod sang ila balay. Yaring balita ng atong gitutukan. Isa ka bulan matapos nagluntad ang dako nga sunog sa Barangay 27 Bacolod City nga naglamon sa masobra 200 ka balay. Ininasubong ang sitwasyon sa lugar. Amat-amat na nga nagabangon ang mga naharitan. Apang nagapanghakroy sa gihapon ang mga biktima sa sunog sa gastos sa pagpatukod liwat sang balay. Ini matapos ginmandos ng LGU nga likawan ang paggamit sang light materials matapos ang nagluntad nga sunog. Tatlo na nakatuwa, nung katubo na yung kinisiyas eh. Ang pangayo masamon nga Taga man silang kinahanglan ipag-building nga materials, hindi light materials, pero hindi kay ko. Taning buligan kami nila sa insakto bala nga pag-hatag sa amon para makakulukar mga amon palimalag. Nangulam kami mo ang 30 ka ang 15, hindi ina kay bu. Di sipa bala, tigado kami. Kadaman sa mga residente ang wala na nagkuha panday agud mapaigo ang financial assistance kinabaton. Makabulig sa amon nga makabalikan sa amin nga puligas nga makapangita kami sa amon karta nga pangabuyan sa uli. Magahatag ang Department of Human Settlements and Urban Development sang duga nga bulig nga 30,000 pesos apang ginahulat pa kung saan o matupa. Emphasize yung naton nga i-observe in terms of the materials but those also nga hindi susceptible sa sunog. Nagpresentar na ang Bacolod City BFP isang plano sa LGU kung paano malikawan ang paglugtad sang dalagong asunog. Isa na diri ang paghanas sang fire volunteers sa kabaranggayan. Adrian Pretos, 1 Western Visayas.